Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Reports Afternoon Edition. Action! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action! Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Lasing kuno Aksyon Radio Philippine Standard Time ang kabugusan nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Nagadagat na sa 213,131. Sa mga adlaw Sabado makaksyon may nagdugang 3,637. Ang kalabaran ng mga kaso gin-report subong halin sa National Capital Region, ginasundan sang Laguna, Rizal, Cavite, kag ang Batangas. Ang mga nagkalabat ay ara naman sa 3,419. Subong adlaw maka-aksyon 94 ang mga nagkalabatay. Sa Bugos nga Pilipinas, nagapanguna sa gihapon, Estados Unidos may pinakadamong nga kaso. Lasing ko Jazz Action Radio Philippine Standard Time. Ang galakat sa nga panahon diri sa Negros Occidental kag Bacolod mga kaaksyon pati na sa mga probinsya sa Western Visayas. Paang-paang may ara time nga medyo magkanay-kanay man siya. May tion nga nagakurisong ang langit. Bangod sa nagaporma nga galom ang rason sa mga kaaksyon. Bangod sa sa nga pag-asa ang severe tropical storm nga si Julian. Subong nga Sabado padayon nga nagapabatyag kag posible nga mangin isa ka bagyo karon sa gabi. Kon na severe tropical storm nga ginatuwag, ini ang may maximum sustained winds sa nga tubtob isa ka gatos kilometro per ora malapit sa sentro kag pag madlo sa nga tubtob 125 kilometro per ora. Pero ining si Julia hambal sa pag-asa malayo sa landmasang Pilipinas kag nalantaw nga hindi man direkta nga magbirada sa pungsod. Ang ginatawag ba nga high impact. Why siya sang high impact diri sa aton? Subong wala sang tropical cyclone na wind signal, kundi ang southwest monsoon o kung ginatawag nga habagat lamang. Amon na nag-aapekto sa pinakabahin sa Luzon. Alas 10 kaina maka-aksyon ang matao konsentron ni Julian. Ara sa 850 kilometro sidlangan sang Tugigaraw City, Cagayan. O kung 800 kilometro sidlangan sang Kasiguran, Aurora. Alas 4 gina-check naton no ang latest. Alas 4 ang weather bulletin sang pag-asa. Ini si Julian ara stationary nagapakabuot lamang siya sa Philippine Sea. Inyo kakson-akson na Marlon Hervaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nano mga balita ka dapat nato sa tutukan sa bahin sa nga balita lokal. Essential goods nga among ginakinahanglan subong sang mga tao subong nga pandemya ay may naglakot yang pusil ang karga. 10-wheeler wing van nga truck nga karga sa mga essential goods halin sa Cebu. Wala makalusot. Nasiplatan na intercept. Alas 4:30 kainas ang kagahon sa Danao Port, Barangay Old Poblacion, syudad sa Escalante, Negros Occidental. Hindi hamak kadamo nga mga pusil, mga matahom ng kalibre, nagaidlak kag kon nagamiton. Ang tao nga ginatarget sa nilaban-laban, mahuya nga matindog mo, mahuya magbangon. Ang nakabutik maka-aksyon Escalante City Police
PNP Highway Patrol Group kag Philippine Coast Guard mga na-recover 8 ka mga 45 kalibre nga pistola. Una sa balita, una sa aksyon. Nasulod sa karton nga iban kag nagatupad sa karga nga feeds ining kalanon bla sang sapat. Ang nagabareho sang truck makaaksyon Janito Chua sang Barangay Lagran Hala Carluta di naghalin anong gamitan siri sino ang baligyaan siri o kung basi may nakatalada ng adaan nga tinutuyo ining mga pusil. Mayo lamang kay namutikan bangod kun wala kang nakalusot piho. Isa na naman kung tani kabarantayan ilabi na dari sa Negros Occidental Bacolod, puso niyang kremen nga pagtiro patay. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ganibasa nga balita sa bahin sang lokal? May mga nagkaladakpan masobra na 1,000 sa gina-implementar nga curfew sa Bacolod. Halin Agosto 9, Tubtob 28. Samtang 112 milyones pesos nga supplemental budget ginaprobahan sa nga konseho sa Bacolod sa espesyal nga sesyon kaina sa aga. Una sa balita, una sa aksyon. Ika-3 adlaw sang mass testing sa Bacolod. Kamustahon? Manpit sa 27 pa lang niya mayara ng unang grupo mo o kung unang batch nga mass testing diri sa Bacolod. Ika-3 adlaw subong mga barangay nga patigayunan pilanayhan at nakuhaan swab test ang pagkuha sang specimen agi diri sa Ilong Santabo. Specimen dalon sa laboratorio agod i-examine kag para babalaan kung ang tao nga kinuwaan positibo o kon negatibo. Sitwasyon sa mga testing venues dugay-dugay aton man hibaloon. Samtang ginasiling nga lockdown sa Bacolod nga ang guwa sila daw lockdown lamang kag may nagapatiban nga why man lockdown kundi naglimit lamang sa hulag sa mga tao. Tubtob san o ayhan amo ng pamangkot sang kalabanan. Subong nga gabi o kon magapadayon tubtob was Domingo. Pagkatapos ang mass testing sa ginatarget nga 5,000 ka mga tao, mga opisyal sa Bacolod, kag iban pa nga may angot sa COVID-19 nga kampanya, mag-aistoryahan ay sila ni ago di balaon kung ano ang madason. Plus amarantayan, ano ang resulta sang swab test? Pila ang positibo sa kagaw nga corona? Una sa balita, una sa aksyon. Samtang lockdown violators sa Bacolod kanday sino ang nagkaradakpan. Violators pwede nga marakop bangod sa ginpasar nga ordinansa maning lokal nga kasuguan nga nagapatong sa nga penalidad sa mga pasaway nga residente, mga tawo nga nagapangita gid sang lusot para makagwa kag makalagaw. Sa ila ginaestaran nga purok o kon barangay nga napaidalom sa sealed off o kon ginatawag man nga lockdown. Mayara ya pilak barangay diri sa Negros Occidental mo nga lockdown yang bilog nga barangay. O ehemplo dira sa may Silay City sa barangay Mambulak umpisa subong Agosto 29 tubtob Setyembre 5 isak semana gini nga lockdown sa bilog nga barangay sa Mambulak. Disinfection, decontamination amo nang rason sang lockdown. Samtang pagbisita sa mga top-level government official sa Bacolod agod mapaambit man nila sa idea kagabulig sa kampanya batok sa COVID-19 may maayo ba lang ang resulta? Bacolod nun kag Negrosanon dakogit ang paglaom nga may miyura kag maayong epekto ang pagsapol ni Secretary Roy Simato kag General Mel Feliciano amo ning COVID-19 implementer for Visayas angot sa plano kag estratehiya. Kabay pa nga nakuhaan sa nga ideya ang ila sa pagbisita ideya sa mga ari diri sa lokal ano ang dapat timuon sang kapitan sa barangay, ang purok leaders at ang pagpahamtang mga kaaksyon sang isolation centers sa kada barangay bangod sa paabot nga pagpositibo sang pila sila ka mga ginpangkuwaan sang swab test. Una sa balita, una sa aksyon.
Samtang adlaw sang pagpahimunong Pahimunong Days. Pahimunong Days in Bago City. Alkalde sang sunod may ayo sa mga bagunhons kung pwede tener lang anay sulod balaya. Kung hindi sa sulod bisan sa compound. Dali man takan tao nga di magaguwas balay mo. Wala ka mo tamo kamo sinyo sa ding portahan sa inyo sa ding compound. Yang alkalde sang Bago City may ayo mag-aksyon Pahimunong Days. Umpisa buwas nga daw tub-tub Domingo. Ang rason para hatagan sa tiyon. Ang pagpatigayon sa nga mass testing, bago isa lamang ini sa 5 ka mga LGUs nga pilot area para sa mass testing. Matapos magpa-swab test, dapat balik na yon sa balay kag magpahimunong. Kauntulog, bugtaw, paligo, luto, lingaw-lingaw. Kulo kanta-kanta akong TikTok na. No, pag gusto ka mo himuon sa balay nyo, basta ginasunod lamang ang health protocols. Ang importante, stay at home. Kag indigin magwalda-walda sa gwa, nga wala man lang sa importante nga hilikoton. Samtang sa balita naman nasyonal, ang pinakadako sa mga balita nga lumupok ko, tumayog sa balita nasyonal, may masakir pa natabo yaw. COVID-19 pandemic, pero 8 yung patay dito sa may Cotabato. 8 ka mga tao nagamaniho na sila sa motorsiklo, mga motorcycle riders ay pinangtiro ang kontra nila. 5 man ka mga tao nga may mga armas kay nasang udto ni patay gid ang 8 ka mga tao mag-aksyon sa barangay Aringa, Banwasang Kabakan, Cotabato. Napalibutan sang kasubo to subong ang lugar ho. Ang mga pamilya nag-inabot na subong hapon. Si Major Peter Pinalgan, ang chief sang Kabagan Municipal Police Station, nagasiling mag-aksyon nga ang napatay manugkadto kung tadi ni sa town center. Ang mga nagluthang, hindi iya basta-basta nga mga kalibre sang pusil. Ang ginamit nila high-powered long arms. Yung mga siling kita long arms, siguro aragin ang Armalite da. No, makin mo, ginpaarakan lutang, 8 patay ho. May isa ka nakaluwas ara subong sa Kabakan Polymedic Hospital. Kaya mo ning ginakuha ang impormasyon subong sa mga kapulisan. Una-una ganin nagwa nga balita kuno nga pulis ang nakaengkwentro sang sining 8. Kaya ang pulis nagklaro subong hapon hindi nagresponder lang to yung pulis matapos ginpadangat sila ang insidente. Ang pulis nagsiling nga laban-laban na ginhalinan, abin nyo nano, kineng clan feud, away sang magpamilya. Una sa balita, una sa aksyon. Grabe, no? 8 ya, klamatay terano. Isa lang niya naka-survive pilason. Alas 5:22 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon tanay pulo pa si Plato. Sulusod ingon tabi ang area sa Bacolod subong. Taway-taway sandalan pero kay inaya kon kahapon may bungguanay pa mo. May bungguanay pagkapon. Ang dalan subong masyado katawhay. Bangod sang paglimit sa movement sang tao. Kaway naman kuno lockdown mo ang bal nila. Kaway ito maporbahan sang NIATF ang lockdown. Siyempre, gamit lang na isang time out weekend. Sa Patrol with Action Jan, mayong hapon sa report, please come in. Action Mar sa gihapon, live kita nag-report sa lingapon, diri sa Tubang, sa base center, sa area sa Dalan San Juan, malapit diri sa may Plaza Publica, Action Mar. Ining area, amo ni ang gingamit bilang swabbing center sa mga numbered barangay diri sa Surad sang Bacolod, kag isa man sila alam tao kung ginagabig-abing may pinakauli nga schedule sa ginpatigayon nga mass testing diri sa Surad sang Bacolod, Action Mar. Magsiling kita mga numbered barangays, amo ni ang mga barangay na wala pa nalakip kaya hapon sa ginpatigayon nga mass testing base sa schedule nga gintalana sa local interagency task force. Amo ding mga areas sa barangay 21 to 28, or rather barangay 20 to 28, 29, 30, 31,
31, 32, 33, 37, 40, kag 41. Tak na las 4 sining hapon, amuning pinakauli nga nakita naton, duha ka karinahan nga nagtaydalom sa swab test. Kay tulo temprano pagson Mardo nagligwana ining base center diri, galing kiti wala lang gid kita nakasulod kay ginadumilian ang pagsulod action Mars Medical Center kung wala ka sa suksok nga personal protective equipment o kuna PPE abi. Pero makita sa gwa nag-standby pero visible sa aton diri ginakamtangan ining sitwasyon sa sulod. Bali ang entrance mo gid diri ka sa may tarpaulin nga may ngalan respiratory center outpatient consultation dira ka manaog sa may ginamay masilungan nga lagyan action Mar. Then may gagamay dira nga gate, may aradrabing mga personal sanitation or disinfection nga policy or rather nga agyan ikaw dira. And then may mga bangko nga naka-observe social distancing. Maulat ikaw kung saan lang imong tiyempo o kontiyon abing makapagpit ikaw sa booth kung saan rin ginapaydalom ang kung ginapatigayon ang swabbing action Mar. So dari nga area, sila nga mga tinion, tak na alas 5:24 na kita sang hapon, wala na sa may nagpadulong diri sa man mismo nga lugar. Ligwan ang sitwasyon diri kagamat-amat nagidman nga nagahimos ang pila naton ka mga otoridad, especially ini nagapatigayon sa swab test action Mar. May report man kita nga I think marog tapos-tapos ng area sang Alihis nagahimos na even sa tangog ng area action Mar kaya mo nga mga 1 to 3 PM nga schedule sang mass testing karon nga adlaw. So far kung nadalagan sang trapiko aton pagabalan sa palibot sa syudad sang Bacolod ang patrol na karambihong kita north to south sector even ang east nga portion sang syudad aton man din bisitahan karon nga po ng circumferential road. Makabigramang diri light to moderate ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Kalabanan, ginapaganagit ang traffic lights diri sa may Burgos Circumferential Road kag given dito sa area sang Banga Cory makaaksyon. Pero paglabot mo naman diri sa may area sang Alihis Road, wala na ginapagana o kung wala na nagaandar ang traffic lights. Kumo may ara dira checkpoint nga ginapatigayon. Ginaman sa mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office headquarters ang ina ang area. Ang mga mas exceed hinay ang movement dira sa traffic kay kung maglabay ikaw sa checkpoint ginaisa-isa importante preparar mo nga daan ang imong ID kag pila ka mga requirements lamang mapamatuod nga ikaw essential worker o kung authorized person outside of residence. Dito naman sa area sa Murcia, dito sa Murcia border gina-check naton si Police Lieutenant Florentino Abalayan ang station commander sa police station number 7 iyagin palayag nga kaninit kag jutay action Mar ang mga salakyan nga naglabay sila man mismo nga checkpoint may dito sa border isabi dira may ara sa may Bacolod Murcia malapit sa may Paglawang Village yung inner border nila duha ari diri sa may Banga Laurel dira bala sa tubang sang malapit sa Regional Training Center and then may ari man diri sa may Banga Panaad action Mar yung checkpoint pero according diri kay Balayan nga hindi kitanto mo sinagkadamo ang mga naglabay nga salakyan kalabanan preparado na nga daan sa pagpakita sa ila ID, may ara na sok-sok ka face mask man bisa nagamaneho sang salakyan kag may ara man nga preparado sila sang face shield nila. So makabig diri ni Abalayan nga area dira sang station number 7 even labot ikaw sa circumference road karon nga pon kaligwa kag cooperative mismo ang mga pumuluyo. Yari si Police Lieutenant Florentino Abalayan. Subong adlaw kag subong oras so magdire sa ato nampangan medyo malaka dire nagaadi sa salakyan. Subong man gina ato kita dito sa aton border control sa Murcia so may mga nagaadi man sa salakyan pero unlike sa normal days nga kadamo gid subong malaka gid ang nagaadi ka check lang naton kay para masigurado naton ang nagasulod actor so ma-contain nato ng sitwasyon. So subong man diri sa aton mga inner check-up padayon man naton gyapon nga ginapatigayon ng aton likoton diri sa inner check-up so madamo man mga personnel kita na sa may mga force multiplier man kita. So pero total yapon ng mga salakyan nga nagalagay. Sir, dara sa station number 7 pila ka inner checkpoint may ara ka mo sir?
So duwa nga ako in checkpoint 3 ang diri sa may Bangga Laurel and sa Pure Gold. Kag ang diri sa Bangga Panaat din sa may Okay. Lopez naton sa may Alinis. Oo, kung nang taon naton sir, do ano man do kajuta gid sang may nagatalabay dira sa checkpoint. Kaduta gilang sa nagalabay kay Teko na ka sa station 7. Tanan-tanan nagalabay kagi nandire, so ma-assess naton kung ano gikita mo ang nagalabay. Oo. So far sa assessment naton na duta gid ang nagalabay. Pero ina gani sir, gina-check nyo gid sir no ang ID nila kag mga requirements. Gina-check naton ang nila requirements kung wala ini sila apor. So Oo. kung apor sila ginapasulod, pero may mga instances man nga emergency, so bisan hindi sila apor kay emergency, ginapasulod natin. Okay. Sir, dako sang imong nga area of responsibility, may mansilingan ka alis sa Vista Alegre. Pero sir, inyo observation do cooperative man ang mga pumuluyo sir? Mostly cooperative, pero kayo doon tayo nagagawa. So, pero may mga harapan nga gagawa git, maybe emergency nga kulang na gid sa pagkaon. May mga makasabtong sila nga sitwasyon. Oo, pero mga nadakpan nyo sir nga nag-violate? Kamusta sir? So, ang naton sa face mask naton sa subong na wala ka kita nadakpan sa Siningadlaw. Okay. Ang may kagapon nga may ara, sa aton curfew, wala pa man kita sa may nadakpan sa subong. Pero daily man may mga accomplishment kita. Sir, Actually, man naman yan, si Police Lieutenant Florentino Abalayana, Station Commander sa Police Station number 7. Sini nga po, alin na kita, bago lang gid sa may area, sa Police Station number 3 dito, sa may border, sa Talisay, kag Bacolod Action Mar, may isa to sila kay nagin-hold nga isa ka unit sang taxi, kumo ang sakay sa sulod sang taxi, kag ginutok man sila eh. Hindi ka gikalusot, bisan pa man ba, kag pamilya mo na, kag mapulit ka mo sa may Bacolod, kay ti ginadumilian ang movement sa mga pumuluyo, ti wala gid na may mahimo, no? May possibility pa nga ikaw maggalapas sa mga pagsulundan. So kailangan mo gid sundon. Kaya tabo bi action mar o do kompleto sila sa face shield, face mask. Galing kiti ang sulod sa salakyan niya. Damdamo gid sakay, even ang likod sa nga SUV may mga sakay siya. Di wagi ginapanugutan mo na panumdom na lang sa mga pumuluyo, sundon ang mando sang aton lokal nga pangaluhana. Mga kaaksyon ni nga dalaga sa traffic o sa gyapon bugos man ginadulong sa inyo. So, rekta sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Okay, salamat dari kita sa pag-acknowledge naton anay sa mga gamanitor sa ato sining live stream sa oras nga 5:31 sa kay Heaven. Good afternoon. Olive Prado Gargaritano, maayong hapon. Action na Mar. Salamat gid Olive. Si Neneng Malo, good PM. Ambalya. Alex Fuentes Permiginia. Way niya absent si Alex Fuentes, Toto Alex Fuentes. Maayong hapon si Action na Mar. Happy weekend sa ibo. Be safe. Salamat Alex Fuentes. Si Chona Aldea, good afternoon sa taga Purok 8 Barangay Tangob. O sa mga taga Barangay Tangob, good afternoon. Si Tata Hipitulan Salvo. Mayong hapon, Sir Marlon. Mayong hapon, Bacolod, Hambalya. Si Don Live F. Perez. Mayong hapon, Sir. Kag mayong hapon man sa Perez family. Kag sa Pansoy family sang Hinigaran. Nagababati igid sila. Subong. Thank you. Lito Dayap, mayong hapon Sir Marlon, kag sa tanan sa FB, salamat man. Araman si Dermalin Agtuto, mayong hapon Sir Marlon, God bless. Salamat. Ronnie Aldea, mayong hapon Sir Marlon, monitor lang kami di sa checkpoint sa may Goodyear, tamyaw lang da sa Poro Crossing 8. No, sa alis kay traffic enforcer Ronnie Aldea. Menda Damin Menda, good afternoon, Axomar. Always get kami dari monitor sa Kawayan, Negros Occidental. God bless us. Salamat.
Daniel Barido Balentes. Action Marlon, mayong hapon. Thank you. Ann Idianel. Good afternoon, Sir Marlon. Salamat. Jonah Felix, mayong hapon, Sir Marlon. Watching from Kuwait. Keep safe always. Negros Anon. Araman si Wilson Tihedor. Salamat. Good afternoon. Salamat, Wilson. Nora Villalon. Good afternoon po. Salamat. Jima Sokenyo. Sir Marlon, good afternoon. Patamyaw lang da sa Akon Batch 78 sa La Castellana. Elisa Lilio, Jezebel, kag sa pamuluyo sa nga Purok Crossing 8. Thanks and God bless. Keep safe. Halik kay Jima Sokenyo. Romel Calsa, mayong hapon sa tarantaran, nagapamati labi na gid sa mga silay nun sa kag mga Victoriahanon. Salamat gid. Action Marlon, keep safe gid. Salamat. Genicel Diaz, Hunsay. Si Yvonne Busher, salamat. Keep safe and happy weekend. Salamat, Yvonne, sa Germany. Blan ni si Yvonne mo. No? Salamat gida. Okay. Aldrin Limaco, good PM. Action Marlon, monitor kami sa Ninas Rose Manukan Country. Mustang mga baligya nas Manukan. Eric Rojo Asiado, mayang hapon, Action Marlon. Always gid ko monitor sa program mo dari sa may Quezon City, Metro Manila. Kay nabian ko sa imo mamati. Tamyaw ko, pamilya Asiado Rojo, Magnato Kanyada. Mula si Genovea, Magsiko kag Kunanan family. Salamat gid, Action Marlon. Happy weekend. Salamat, Chi Rek. No? Si Chi Rek. Okay. Chi Rek, salamat. Helen Huasna, good PM, Action Marlon. Arama si Kenneth Valencia. Good afternoon, Idol Marlon. Salamat, Idol Marlon. Okay. Nevek Kaib. Mayong hapon. Karpe. Kag John. Okay. Si Bilani Ordunez. Mayong hapon, Sir Marlon. Salamat. Ara si Jonah May Estrella Balsomo. Elizabeth Balbin Balingan. Good afternoon, Sir Marlon. Vivencio Salcedo. Good PM, Sir Marlon. Sa Mangsilingan. Vivencio Salcedo. Salamat. Rockney Malinaw, mayong hapon, Sir Marlon. Salamat gid. Si Kirk Oliver Asasi, mayong hapon, Action Marga, pamatigi kami di ganatamyaw ko nagali sa Purok Mahimulaton. Kag advance happy birthday kay Kurt Oliver Sasi. Romvel Sinarusa Hinko, mayong hapon, Action Marlon. Vili sinargid kami sang Morusya. Tamyaw ko lang si Rabi Isaiah kag si Nathaniel. Arama si Lowy Hosmil. Good afternoon, Sir Marlon. Patamyaw lang ko na family Balatiria. Salamat gid. Jocelyn Libondis po. Good afternoon. Jema Sokenyo. Ganatamyaw ko sa Hinigaran ang mga Antolos family. Good afternoon sa inyo tanan. Keep safe always. Thanks, sir. Magdalena Viceno watching live from Barangay Bata, Bacolod City. Agustin Torres. Good afternoon, Action Marlon. God bless. Si Shen B. Barn. Action Marlon, patamyaw akon Papa Fred Barnuevo. Permiga papati sa imo. Salamat kay Shem. Arama si Nevek Akaib. Mayong hapon, Karpe kag kay Jan. Hambal ni Nevek Akaib. Salamat gid, salamat. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga radyo. City Hall Report. May ara sang supplemental budget nga ganaprobahan ang konseho sang Bacolod. May espesyal nga sesyon sila kaina sang aga. Hibanaon nato na detalye sa ning balita sa report ni Action Art. Tayo pa Action Art. Mayong hapon, please, Kabin. Action Marlon, aprobado ang 112 milyones o 112 million pesos nga supplemental budget sang sunod sa Bacolod base kaina sa ginapatigayon nga special session sang council online actually ila sining session kay nga special. Ini nga pondo aksyon na Marlon, amuning gamiton sa nagkailain ng mga government agencies like for example, City Disaster Risk Reduction Management Office, ang City Health Office, nga nag-request man, kag ang City Engineers Office. Now, ang allocation, nag-request sa City Engineers Office, amo ni siya ang sa komitiba ni Councilor Rincito Novero. Sa diin ang pondo nga ilaging request is 28.7 million pesos. Now para sa ano ining 28.7 million pesos? Kundi kahapon ang report 11 ka mga public schools na gina-preparar may isa pagka-private. May ara pag Action Marlon gindugang pulo ka mga eskwelahan nga iga-preparar sa City Engineers Office bagod man sa sining ginalantaw balaga basi kung may pagtugang ba sa kaso o preparasyon sa city in kaso man nga maglala pagid ang cases diri sa syudad sa COVID-19. Plus kati may mga LSI pa mo nga magpalauli kag ining mass testing nga ginpatigayon karon nga adlaw. Now sunod diri kay Novero ang 28.7 million pesos hindi lang ini para sa pulo nga may eskwelahan nga gindugang kundi ini nga allocation gamiton man sa improvement sang pila pagit ka may eskwelahan nga una na yang gigamit bilang quarantine facilities. Nagalakit man ini nga kuhaan sang pondo para sa pagpakayo dira sa bahin sang BRO inablang sa Bay Center sa Boys Home kag iban pagit ka kinahanglanon nga pondo kay siling di Councilor Rincito Novero kung hindi gid man ma-utilize ang kabilugan sini ang 112 million pesos at least may ara sang savings kag may ara maniagyapon sa pondo nga magamit no kay sige hindi man anticipar kung ano pagit ang extend sa problema nga pwede dalon sa COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Yari si Councilor Rincito Novero ang chairman sang Quarantine Center Action Team. Bago lang gid namon aprobahan kay nasa amon special session ang AIT nga gin-include na sa supplemental nga budget for that. Sa napulo na ka mga additional quarantine naton included na ang aton youth home kag ang aton respiratory outpatient respiratory center sa Bay Center. Pero for purposes of quarantine ang additional tanga 10 schools na cover na namon kaina sa among special session. So, ulobrahon pa na siya. Meantime, samtang wala pa na ito na obra, ng may arata 11 public, isa ka private, nakagdugangan na ito na pulo ka mga public schools. Nagdugang kita sa buong budget, 28,700,000
Pero hindi lang na ang sa quarantine eh. So kaya na, ang naprobahan naman sa AIT, mga 100, almost about 112 million tanan. Covered na sa sang request sa City Health Office, ang City Engineering Office nga 28,700,000, City Disaster Risk Reduction nga mga 32,308,000. Kung may sobragin man na sa, kung hindi kung matapos sila ng problema sa COVID, may savings ka. Pero kung sige-sige, at least may ara lang ta sufficiente nga mga pundo para na. Agonakson Marlon ang palayag sang QCAT chairman sa Bacolod nga si Councilor Renisito Novero. Ga-update man kita kung pila na more or less ang nadangatan sang karon niyang adlaw na ginapatigayon ng mass testing kung balapot to ang target nga 5,000 kay sila man kahapon o sila nga gabi ginapaabot nga basi mahimo sa evaluation and assessment ang city kung bala ang restriction nga regulation under sa EO 55 sigihon ini umpisa buwas nga adlaw kung sa Lunes na depende karon sa assessment and outcome sang mass testing. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo Aksyon Artay hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Damo sang pamangkot diri sa ila sa ligay padala nga mensahe nga ang ayuda sa mga apektado sa damlaglang lockdown daw ay gid batiyahaw. Abay pangawaay na sang lockdown na kag magamat-amat na ni kanhagan mga kaaksyon kadamon sa mga kaso ng COVID-19 sa aton. Las 5:44 ang iban pag-isa nga mga balita nga hindi ta malabutan tuto karon sa Action Firing Line na with action na Brian Morden. Oy sa mga high blood sa mga diabetic aton masamay kita rekod. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuon sa balita ni National kundi ang isa sang ginapangita ginapaabot naton subong kun bala nanong bulong way pa naman so far sang bulong gidla sa siling COVID-19 ang bakuna ti mayara sa ginasiling ining Sputnik nga bakuna lin sa Russia ti way pa na klaro kung bala maabot na sa aton diri sa Pilipinas. Ang balita makaksyon may angot sa bulong, no? Di ba yara kita diri tanom nga bulong mga halamang gamot. Oh, ang espesyal diri nga ginhingadlan makaksyon amo ning lagundi. Oh, ano ba lang lagundi haw? Bulong sa ubo, anti-inflammatory. May dahon sa nga daw green, medyo magamay-gamay, medyo cute-cute nang yesa nga dahon lang tawon, nga tulo-taliwis ang dagway. May scientific name makaksyon nga Vitex Negundo. Isa ina sa pulo ka mga kilala nga herbal nga ginkilala sa Department of Health pati na sang ibang nga nasyon. Ang lagundi, ginatawag man ini nga 5-leaf chase tree. Hindi lamang ubo ang pwede nga bulngon siri, kundi tuman karamo pasang pwede niya nga paayuhon. No? Ang lagunding istorya sang ang lagundi, bangod ang lagundi makakson ang Philippine Food and Drug Administration nag-aprobar na. Nag-aprobar sang ginatawag nga clinical trials sa lagundi bilang supplemental treatment bulong sa isa ka tawo nga may coronavirus disease 2019, COVID-19. Ang nagsiling-sili si Department of Science and Technology Secretary Fortunato de la Piña. Una sa balita, una sa aksyon. Timpamangkot na rin makaksyon naman na ayhan ang panugod sa ginahandom sa tanan nga maglayas kag madula ang COVID-19 sa aton di.
ang clinical trial sa Lagundi himuon plan niya, no? Tunaan pa lang kag ipaidalom sa trials ang mapatigayon sila mag-aksyon among Philippine General Hospital personnel dito nila himuon sa Quezon Institute Quarantine Center, Santa Ana Hospital kag Philippine National Police NCR Community Quarantine Center. Sa simpleng nga istorya, testingan lang. Testingan ang kapasidad, testingan ang ikasarangsang saning Lagundini. Ang una nga mga trials himuon sa mga tao nga mayara sang mild cases sa saning COVID-19 nini. Basi tuod, kabay pa nga amo na ning Lagundi ang makasabat ka makasolbar sa problema tasbong sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Di kon mga bantog abing tanom nga bulong diri sa Negros, diri sa Bacolod. Di lamang Lagundi, damo sa mga bulong nga tanom diri sa aton. Ara ang ginatawag nga alibhon. No, bulong na sakit sa tiyan ng alibhon, bulong man na sa ubo. Askad imo sa nga ubo, kwa kalang putot na sang alibhon. Kag usapon, tonlon mo duga, kuriit ka lang galing sang tamak pait sila, pero grabe niya ka-epektibo mag-aksyon. Ara, magrinatawag kaluoy, kilala ka mo sang tanong na kaluoy, no? Ang dahon sila, nabulong sa pilas, sila na sang barunggay, no? Ara man ang Artemisa, inang kasla bla, bulong masakit siya ng kasla na, ilahubon bla na, butang sa sakit siya mo, kwa sakit siya mo daw. Ang tawa-tawa, dingge mag-aksyon kontra sang dingge ang tawa-tawa. Pati gani ko ng amorsiko. Ang amorsiko na maglabay ka bala na pag ato ba lang pagpa-picture ta action Henry dito sa anong nga lugar ganito? Area San Carlos ato. Ato sa digin shoot bla. Damo to ang amorsiko. Amorsiko gle. Anti-diabetic, anti-cancer man ang amorsiko ne. Mula dang way patay kapit niya na sa dargota proti anti-cancer gali. Anti-diabetic ang amorsiko. No? Muna damo-damo ito malagin pa-picture ito bla. Tapos papabukid. Damo-damo ito amorsiko bay. No? Halamang gamot mga ng amorsiko na. Ang isa pagin sa pinakasikat nga makabulong, ang tanom nga bulong. Bulong sa alap-up, ano gani? Wala sang liwan kundi ang ginatawag nga palotsina. Una sa balita, una sa aksyon. Ginpang mention ko lang ng mga bantog nga mga halamang gamot diri sa aton sini sa Bacolod kag Negros. But ang pinaka-istorya mag-aksyon is ang Lagundi. Aprobado na nga ipaidalom sa clinical trial. Base pa lang amo na ni ang bulong batok sa COVID-19. Balikan ta nga to sa nga mga nag-monitor, no? Nga monitor sa ato sa nga live stream ho. Namit ta ito diskusyon ta angot sa Lagundi, no? Galing kay Waita Tiempo Blau, dalaga sa Tiempo ta pa dasnan ta na dason nga adlaw, no? Si Nevek Akaib mayong hapon, okay? Ara si Chonaldi Hambalya kuno gapahay sa kay Inderistia, Iristia Muno nga, mga classmate ko di sa una. JR Mainit Region, okay. Ara si batchmate naton Carlos Lopez. Si ako ni Solinap. Hello, Akson Marlon, mayong hapon, diyog tamyaw. Sa mga utod ko nga si Glenn, si Botsoy, kag Christian Solinap. Gapanamyaw si Grace Solinap. Evelyn Ipomuseno, mayong hapon Akson Marlon, watching from Lower Bikutan, Tagig. Si Shen B. Barn. Akson Marlon, madabogid nga salamat sa pagtamyaw. God bless always, keep safe. Salamat Shen. Elizabeth Balbin Balingan, happy listening sa akon anak. Si Ruel Gerald Balingan sa Port Mombasa, Kenya, South Africa. Wow, taga South Africa. Si Toto Dondi Blanca, good afternoon. Sa Talisay, no? Raden Tuason, hambalya, budget, sa ayuda, wala gid. Hambal ni Raden Tuason, budget, sa ayuda, wala gid. No, daway ka ba itong ayudang Bacolod no? Fernando Lombre, good PM, sir. Lihog ko tamyaw sa kay Agosto Lanasa, happy birthday. Ika-60 anyos nga kadlawan, sang dakutan dako Silay City.
Ang 6,000 to, pila ba lang kadlaw to man? Atong sapsap la? Ubos ato kalabanan niya. Wala na to bilin. Elmer Almorato, good PM, magsumarlog. Good evening, monitor lang kami di sa barangay 2, La Carlota City. Jocelyn Arisevita, Ulak, good afternoon, Action Radio. Si Walson Tihidor, good evening, sir, salamat. Wags Pamilyar, good afternoon, Action, Sir Marlon, watching from Isabela, God bless. Haraman si Ana Mandri, Rob, sir, may tanom ko yang lagundi. Nagapangayo lang da gani ang mga neighbor ko. Kapin pa adtong may cancer, kay ginalaga niya kag ginainom. Amo na istorya sa lagundi, no? Tiara lagundi bag-ulang naaprobahan sa FDA nga ipaidalom na sa clinical trials. Ang lagundi bow muna sa Dolphy Centena Saluta. Ang sumarlon mayong hapon watching from Calamba, Laguna. Si Toto Romo Pasaporte, nami saot ni Toto Romo Pasaporte sang touch by touch. Kag ina pa ko di Gabritor Action Marlon si Babes Alba Ladiho. Gapamati man sa tangob. Hamal ni Toto Romo Pasaporte. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiga. Patrol, detalye sa natipon nga balita ni Action Jan. Action Jan sa report, please come in. Nang panumdom Action Mars si Murcia Mayor Jerry Rojas sa tanan nga mapumuliyo sang Banwa sa Murcia nga buwas nga adlaw ipatuman na ang lockdown sa Banwa mismo kung sariin ginapanumdoman niya diri nga dapat no movement policy ang sundon gid sa nga mga pumuluyo agud nga masuportahan kag mapakita ang kooperasyon sa ginapatigayon nga time out weekend amo ning pagpatigayon sang mass testing sa tanan nga mga symptomatic kag mga frontliners sang Banwa mismo Action Mar. Sa interview naton kay Rojas ginkompirma nga masobra 500 ka mga individual ang ila target nga mapaidalom sa swab test sa Lunes ang hapon Action Mar kay mo nang ilang schedule mismo abi. May 5 ka mga swabbing center nga gintalana ang Banwasang Murcia. Ini ang mga swabbing center ang nahamtang sa area sang Barangay Lopesayna, Barangay Poblacion para sa proper nga area, Barangay Pandanon, Barangay Alegria, kag Barangay Cancilayan. Ining mga barangay nga ini no sa mga pumuluyo sa 23 ka mga barangay sa area sang Murcia, nagpanumdom diri si Rojas nga mahimo sila nga makaparehistro o kung fill in nga daan sang mas temprano sang form kung naluya ginila kag interesado sila Action Mar nga magpaidalom sa swab test. According to kay Rojas, magabaton man sila sang walk-in pero mas maayong nga makapaschedule o kung makapalista sa barangay agud may baluan abi kung sino ang dalon sa service kung magapalana sang service vehicle ang Banwasang Murcia kag wala labot sila dira ang tanan nga gusto magpaidalom sa swab test kag bisan pa na asymptomatic kabi frontliner ikaw, may close contact ikaw sa COVID-19 positive patient o kung isa ikaw ka call center agent qualified ka gid according kay Ross diri nga magpaidalom sa swab test tanan nga paidalom sa RT-PCR test ang atagan nila sa pamahaw ng libre kaga may food pack Action Mar nga i-turnover ang Banwa. Nakamo lockdown nga daan or still sa inyong area? Ano man, wala movement starting tomorrow ang taga Murcia? Movement except for essential purposes na dito. Movement starting tomorrow, yeah. Okay. So, Mayor, order control din. So, manabatian ang malipagida mga statement ni Murcia Mayor Jerry Rojas. Balitagikan sa patol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So, nasibito na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action John. Ari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita ang dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Tutok sa Resident Action na Farming Line with Action Brian Morden. Ngagawon ta rin yung mga nagkalabilin diri ho. Palagas ana Andrea Gosrab sagay wala man naghatag food sa mga tawo.
May ara man dara kuro sa may Iadias ang Sagay o hambal ni Ana Mandri. Arama si Dolphy Centena saluta pagret kay nanay sa barangay Hadubanan watching from Calamba, Laguna. Si Kiefer Jade Biaka. Mayong hapon lang dagali kay Toto Carpe Aliado kag kay Toto John Ferreira. Balin Dolphy, aksumarlong pagret kay nanay Remy sa barangay Hadubanan, barangay from Calamba, Laguna. Salamat si Don Di Blanca Raman. Alas 6:02 inyo panatuntunan Action Reports after edition magabalik na naman sa Lunes. Magasunod na Action Balita evening edition with Action Dale Salazar. Ako naman Action na Marlon Heroboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action